Naselyuhan na ang partnership sang Iloilo City Government pinaagi kay Mayor Treñas kaupod sang Ayala Group. Ini matapos nagpakigsapol ang alkalde sa mga leader sang Ayala Group sa Batangas. Upod sa breakfast meeting ang mga Ayala executives kasabay General Manny Bautista, Managing Director of Ayala Group Rene Almendras, President CEO of Ayala Corporation Infrastructure Bong Consing, President CEO of Ayala Corporation Jaime Orquijo, Ayala Young Leaders Congress Program Director Jaime Alfonso, kag Erica Roquero, Executive Assistant sa JZU. Naistoryahan man sa grupo ang pila ka mga kontribusyon sa nation building, lakip nang palaabuton ng mga programa sa partnership sa syudad sang Iloilo kag Ayala Group. Naimbitahan man bilang keynote speaker para sa 25th year sang Ayala Young Leaders Congress si Mayor Treñas. Kapin 80 ka mga young leaders sa nagtipon gikan sa nagkalainlain nga bahin sang pugsod para sa prestiyoso nga AYLC. Ginpakigbahin man ni Mayor Treñas ang kadalagan sang syudad sang Iloilo, pinagi sa ginatawag nga shared governance o kung paghatag sang tingog sa pumuluyo para sa pagbulig sa panghimanwa. Gintalakay man sa alkalde mga best practices sang Iloilo City, humalin sang pandemya tubtubliwat ka nakabangon ng ekonomiya. Na-highlight man ang kooperasyon sa nagkalailan nga sektor para mabutang ang Iloilo City sa next level. Lakip na ang kadalagan sang PPP o kanang private-public partnership nga may dako nga bulig sa dalag ko nga proyekto nga ginapatigayon sa syudad sang Iloilo.